ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na ka banwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako-dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin health ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg ang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong, pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag para naman sa aton nga Bombo Radio Christmas Countdown.
58 days to go before Christmas. 58 días na lang iya mga kabiran kag Pasko na. Mayong aga Pilipinas, mayong aga Western Visayas, siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato nga paratuntunan dirigid lamang sa Bombo Report sa First Edition. Subong sa ato nga mga kabombo Biyernes kita sa karon nga adlaw banwa petsa 28 na kita sa bulan sang Oktubre tuig 2022. Kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ann Sindol Sorilia. Kag sa ato nga mga top stories of the day padayon nga suspended ang klase diriya sa aton sa may syudad sang Bacolod kag sa pinaiya kabahin sang probinsya sang Negros Occidental. Kag speaking sa syudad sa Bacolod, may kaupod naton karon ang City Disaster Risk Reduction and Management Office Head naton si Dr. Larny Pornan sa sining pinaka-latest nga advisory reminder para sa aton iya nga mga kauturan. Kag subong man sa aton iya nga mga tagpalamati no kay ma-update kita sang damage or halit nga natuga ni Tay Bagyo Paeng no diriya sa aton sa Tropical Depression Paeng diriya sa aton sa Bacolod man kag sa Negros Occidental apisan nga wala man kita iya sang storm signal. Kag subong man sa mga kabombo naton sa dugang pa nga mga balita lokal ang market prime commodities no ang mga nagapangunang mga balakon sa aton iya nga merkado ma-update kita iya sa mga presyo subong sa nagahilapit iya nga tigkalalag kay pila na lang iya kadlaw no tigkalalag na. Kag subong man balita no na hibaloon pa naton balita manigikan sa luwasang pungsod. Update man kita sa Ukraine versus Russia versus Ukraine kay nagapandam diri si Russian President President Vladimir Putin nga mas mangindelikado pagid no may threat siyang ginahimo sa karon. Sige, no? So, initara na ato nga diskusyonan samtang kita ang nagapangalagad sa subong iyang aga drigid lamang sa aton nga mga kauturan kag sa mga kabombo naton sining Biyernes nga edisyon sang aton nga paratuntunan. So, Bombo Anthony, subong iyang aga, hindi tawag padugayon pa. Kamustahon naton, chikero naton ang ato nga sitwasyon diri sa palibot sa syudad sa Bacolod, sa mga kabombo naton. Abi, kamusta ang inyong lugar? No, kamusta dira? Pwede ka mo maka-comment. Mayong aga bomboan. Gabaha na sa amon sa Punta Taytay. Oy, diin nga purok dira sa Punta Taytay. Kung medyo malain gid, kung medyo malain nang pwede gid kita maka-evacuate meaning kung kataas na gid blasang tubig bilibuton namon kamo subong kay ang Bombo Patrol tinagatiyog man kita agod nga iduluong sa aton ang pinaka-latest iyang sitwasyon diri sa aton sa palibot sa syudad sa Bacolod. Sa gihapon sa mga late tuners naton no suspended sa gihapon ang klase diri sa Bacolod kag isa-isahon ta na karon kay sa pinaiya kabahin sa aton diri sa probinsya sa Negros Occidental. Chikero naton ay yari diri sa piyak nga linyang patrol si Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, good morning. Yes, Bomboan, good morning. So maulanon subong ang aton sining kaagahon na Bomboan. So subong nga aga ating maka-eksperyensya naman kita sa nga pag-ulan-ulan. So bago lang ginaguntat ang madamol nga ulan na Bomboan. So subong manipis naman nga ulan ang aton sining nga ka-eksperyensya subong nga kaagahon. Bomboan doon nalaga bulos-bulos lang ang damol kaga manipis nga pag-ulan-ulan diri sa syudad sa Bacolod. So ari kita diri sa may Dalan Lacson na Bomboan kag ti sa subong ang flow sang trapiko diri malaka-laka ang pakagtupakari sang aton sini nga mga kauturan ang mga PUJT indigitan tugid nga nagapakagtupakari o wala pa kita may masiplatan no nga mga PUJ KT sa subong adlaw Bomboan ti ang syudad sang Bacolod wala sang klase ay tungod man sa pag-ulan-ulan kagapon Bomboan do wala gid untat no
ang pag-ulan kagapon sa aga hasta nga naghapon man umayara man nga pag ulaw pero gabalik sa gyapon ang pag-ulan-ulan Bomboan. So Bombo Carla, chikero naton pila ka mga areas diri sa Bacolod nga sa mga major thoroughfares naton sa aton nga paglibot tuway man nagabalik ang tubig baha kay subong ho sa Punta Taytay ka baha to sa ila Bombo Carla? Yes, sa Subong Bomboan diri wala diri ulan-ulan ako nagabaha diri sa area sa nga Dalan Lacson na Bomboan no, pero sa iban nga porsyon diri sa syudad sa nga Bacolod nagabaha gid na Bomboan isa na ini sa rason ko nga nagabaha mga basura naman nga tinumpok naman na Bomboan no, sa mga kalog batiya mo naman ni kagapon may mga siplatan kita nga mga basura, so ang iba nagatinapik na sa mga kahoy nga malapit sa sapa o kun sa mga Bomboan no, sa mga ginaagyan sa nga tubig. So amo ni permi ang aton sinidiri nga problema diri sa syudad kiti ang basura nagakabilin Bomboan hindi mahaboy sa insakto Bomboan. So din ka na subong Bombo Carla kag sa di na subong Bombo Carla yari ka subong sa downtown area. So definitely wala diya. Why nagkatalithi subong nagauntat-untat no? Nagapanalithi sa subong Bomboan no, kag nagadulod-mo naman ang pagpanalithi subong kaagahon Bomboan. So grabe do joke gani Bomboan no, kay gulpi ini siya madamol tapos magahinay naman ining iya sini nga pag tulo sa ulan Bomboan. So Bomboan mayara ang syudad sa Bacolod naging pagwa nga flood update report Bomboan no. So ang mga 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 10 p.m. to 2 a.m. Bomboan. So mayara sa mga barangays affected, mga barangay 39, 35, Singkang, Panukoy, kag Mansilingan, ang mga areas affected, ang Balay Silangan, kag ang area sa BCPO, 4th and 5th Puentebella, Barangay Takuling, Purok Progreso, Barangay Takuling, Purok Riverside, Barangay Takuling, Sharina Heights, Barangay Takuling, kag Barangay 36 Bomboan. Kag amo na sila ang naka-eksperyensya sang high tide Bomboan no, sa naka-eksperyensya naman niya sang low tide ang mga streets sang streets and barangays affected, High Street nandiri sa may barangay 12, Borgo Silado naman balaman nato nandiri man sa area sang Lacson Street Bomboan no. Miyari diri nga mga portion nga gataas man na tubig pero sa subong sa paglibot naton Bomboan wala kita may pakitaan nga pag taas ang tubig Bomboan. Ang ni Bombo Carla ginamamangkot naton gali diri isa naton ka listener ho kay hambal ko diin dira dampi sa Punta Taytay sa Bago gani kadamol sang ulan no kay didto sa ila gabinaha kay mati syempre higad manggid sila mo no higad bye manggid tapos sa may ni pagtawag dira sa kahapon ang pagbaha man sang aga dira sa may Singkang Airport do kataas man sang pagbaha no. So kay ang tendency ni kung sige-siging pag-ulan may mga areas gid sa aton diri sa may syudad sa Bacolod nga gasaka ang tubig Bombo Carla. Sakto gid na Bomboan no, kaagahon pa lang kagapon na Bomboan ang area sa Singkang Airport na gid no nilutaw ng ila sini nga mga kagamitan bangod nga sa madamol nga man nga mag-ulan-ulan Bomboan. So amo ni ang ginakulbaan man sa ato sini nga mga kauturan malabi na sa mga malapit sa mga Bomboan sa dagat na no, area sang Singkang kay may area madas lang malapit na sa dagat, area sang Punta Taytay diri sa may barangay 6, barangay 2, barangay 1 mga dira na nga area. So mo nagang kululbaan Bomboan no, nga mga area ko magsigi-sigi ang pagbubo sang madamol nga ulan Bomboan. Pero in fairness Bombo Carla kundi sang October 4 may 22 ka mga lugar diri sa aton sa may syudad sa Bacolod nga apektado sang pagbaha pero sang October 27 nga mga affected nga mga lugar down na lang ini to 2, 4, 5
ano siya, mga 11 na lang ka mga lugar ang apektado, Bombo Carla? Yes, sakto gid Bombo at least bala at least siguro na na aware na ini sila tanan. So ang isa dara nila panigurado nga ginhimo Bombo nagpagtinlo sa ila sini nga mga kalog no ginapangwaan sa mga basura para hindi magbara kay amo maning isa diri Bombo ang isa sa mga rason kung nagabaha kay may mga gabara nga mga basura. So isa ina sa ila sini nga posibilidad nga ginhimo nga pagtipon o kung ng pagkuha sa mga basura nga nagabara sa mga kalog Bomboan. Sa subong, kay makita naman namon sa imo sa nga video, Bombo Carla, ano ini siya, ang pagpulo pa na dit hinipis na lang gid siya kaayo. Ipis na lang gid Bombo ang pagpanalithi pero hindi wala siya plano maghulaw gid Bombo ngina balang wala gyud kita may mabatyagan nga may naga tinulo-tulo. So ini sa gihapon mabatyagan tagid ang pagtulo sa nga ulan Bomboan. So Bomboan at sa subong wala sa gihapon sang klase no, so magapabilin nga wala sang klase sa syudad sang Bacolod subong adlaw kasunod ang deklarasyon ni Bacolod City Mayor Alfredo Aldi Benitez nga naga-extend sang suspension bangod sa wala untat nga pag-ulan dala sa tropical storm Paing Bomboan. So sa piyakabahin pila ka mga LGU no o kon local government units sa probinsya sang Negros Occidental ang nag-extend man sa suspension of classes apang pariisra no mapipi sa ila sini nga desisyon nga mag-resume na sa klase Bomboan. So kalapit dere ang mga nag-anunsar sa pagpalawig sa suspension sa klase para sa tanan nga level public kag private schools Bomboan ang banwa sang Ibi Magalona, Silay City kag Victoria City Bomboan. So samtang nag-anunsar naman sang resumption sang klase ang Bago City, Sipalay City kasubong man ang banwa sa La Carlota. So ini nga mga areas Bomboan nga nag-resume kon balik ang klase kay tungod nga ti wala na ini sila may gaka-experience nga pag ulan-ulan o kon madamol nga pag ulan na Bomboan. So kagapon lang gid nga adlaw na suspense ang ako nag-untat o kung wala na nagipadayon ang klase sa mga area diri sa aton sa syudad akon sa Negros Occidental Bomboan. So mayara man nga nagbalik ay especially sa sur nga bahin Bomboan kung lang taon hat mayara iban nga nagahambal nga wala na diri ga ulan sa amon. Do Bomboan do norte naman amo ang nagaka-experiensya sa nga pag-ulan-ulan Bomboan. Pero mas safer tani kung ang mga LGUs nag-extend na lang sang suspension Bombo Carla kay sa subong bala ang forecast. That's why ang Bacolod, ang muning rason nga nag-extend, kay hindi mo yung mapaktan, kay ang forecast sang Pag-asa, maka-experiensya kita sang heavy nga rain, bala nga ulan, rainfall. So, suppose dapat nag-extend. Pero syempre, desisyon na ina sang LGU, so nakadepende na lang na yan sa ginikanan. Assess mo nato ng sitwasyon, kay Friday, hindi ka man guro maano kung isak adlaw, hindi ka maka-eskwela, no? Although may estudyante, gini Bombo Carla, kung may klase nga daan niya, mahibi ginaya kung hindi ka balik sa eskwelahan. Pero sa mga ginikanan, unahon tagid na iya ang safety sa atong yung mga kabataan, apisan nga ang iban nga mga LGU sa ginhambal mo kani Bombo Carla, nag-resume na sila sang ilang nga klase. Bombo Carla. Yes, sakto gid Bombo especially yung mga nasa south nga bahin sang Negros Occidental nag-resume na ini sila sa ila sini nga klase Bomboan. So ang iban diri Bomboan nagaduwa-duwa pagid no kung papaeskwelahon nilang ila sini nga mga kabataan kay may information kita nga do exam week nila subong nga Bomboan no. So UN dapat pagid United Nation pagid nga celebration. Oo, United Nations celebration pagid nila sa subong Bomboan. So amo na subong ang hulat-hulat man sang mga ginikanan nga magpagwa sang announcement ang LGU kung mayara sang
klase o kun wala kay ang iban ti exam nila sa subong nga adlaw bambuan kay ti sa subong nga daan October twice or once lang ini sila nagamit sa ila sini nga mga teachers no ang mga kabataan kay ti sa November mayroon na nga mga schools nga maga full blast na ya 5 days ng ila sini nga sulod sa subong nga October do 2-3 lang ini sila ang ila sini nga sulod ya bambuan so that's why nga kung kaisa ang ila sini nga mga exam natuon gid sa Friday bambuan. Amo gani man. So amo na sa mga ginikanan i-assess ta gid ang sitwasyon kung sa ang we're talking of sa pila ka mga lugar sa probinsya kay klaro naman na diri sa aton sa syudad sa Bacolod why klase in all levels mayara pa gani nga ma-attempts na ng mga eskwelahan nibla sa mga kinder, Bombo Carla, prep nga sus padayon pagid siya sa school activity. Hindi na pwede kung mayara dira nga nagapatigayon sa school activity despite nga hambal nga why klase galing may United Nations celebration. Hindi na pwede ipalabot na naton sa LGU kay nga the reason why gin-suspend ganing klase para hindi ka mo magbalalik ang mga estudyante sa eskwelahan karon pa activity ka pa imo. Ini mga United Nations nga na pwede man na siguro due to sa sining weather naton bangod nga may bagyo yati sa sunod semana no Bombo Carla dapat sa unahon tayo diyang safety sa mga kabataan so klaro nga ang Bacolod suspended until today wala klase Bombo Carla. Yes, sakto ginaabang suspended ang klase diri sa syudad sa Bacolod in all levels abambuan elementary, kinder, elementary, high school, college abambuan so wala gid sang klase no so sa aton sini nga mga estudyante kay tungod nga wala sang klase kaga kung may ara sila sa exam review na lang gid ini sila bambuan para at least nga bisan wala sang klase may matun-an ini sila sa gyapon bambuan. Okay. Bombo Carla, sa Kabugya, damol ulan? Nagdamol gid man ang ulan, subong? Yes, abang nagapugtak-pugtak ang pagdamol sa ulan abang may possibility nga dito nga area nagdamol tapos diri naman sa may Araneta Street abang padulong na diri sa may flyover diri do na medyo nagkanay-kanay ang pagbubo sa ulan. So ang iban may portion gid diri sa syudad nga nagadamol gid bambuan. Oo. So that is why nga mayo man gid nga suspenda na ng klase kay hindi tayo mapakta ng aton iya nga tiyempo, no? So dito ganiya sa bago tudog itong ulan gani iya Bombo Carla mga listeners nato na mo ni nagahatag information sa aton subong Bombo Carla. Yes, mo gani abang ati ang bago ara na sa area sang south. Amo naman ning pagkahulaton abang kay kagapon nag-resume na ini sila sang ila sining klase. So ulat to naman sa aton sining mga kauturan gibasi magapagwa naman sa announcement bawi naman ta syudad. Amo gani. That's why ang Bacolod amo tong hambal ni Dr. Pornan nga may kaupod naman siya gani dugay-dugay. Pag nag-suspend na lang gid kay karon ti Friday naman although mga kauturan ta do na namian man kay nga long weekend. Hasta pa ni Bombo Carla sa gani November 2. November 1 rather. November 1, Tuesday. Yes. November 2 ni siya, mabalik na kayang klase, tanan-tanan ma-resume na. Sakto gid Bombo tagnalang sa kabataan pambuan ng long weekend. I think next week, no, November, full blast na ini sila. Ara na ini sila permi sa schools, focus na gid ini sila sa school. Bisan pa nga wala gani isang face-to-face classes, ga-focus ini sila sa gyapon sa school. Pero amo ni nga sitwasyon bambuan nga dagadamol, hinay ang pagtulo sang ulan o pagbubo sang ulan na lang gid bambuan dire-diretso na lang gid total pakadto naman lang kita sa weekend kag isa pa bambuan okay lang yan sa diri sa syudad no o kun ang malapit sa mga eskwelahan paano na lang ang mga estudyante nga may ginatabukan pa sang suba bambuan. Correct. So ako na ang pinakabudlay no kay kung magpakadto sila sa eskwelahan tapos ma-declare nga wala sang klase so mabalik naman ini sila matabok naman sila liwat sa mga
suba bomboan. Amo lang ng kaluluoy. That's why sa mga kabataan. LGU subong, ang pinaka-safe nyo kita niya, ang ginhimo yang pinakamaayo, suspend na lang. What is one day? Friday naman, no? Balik na lang gani. Kay November 2, balalik na tanan ng mga estudyante. Ano honta ni Abi kay krain sang tiyempo ning ginasugata naton, ho? Anyway, din ang location mo subong, Bombo Carla? Ano na ni bombo Araneta Street pa sa Gyapon pero padulong na ini siya sa may south and old airport na bombo Okay. padulong na sa south and then padulong mo sa Alisis. Kamusta dira? So Okay far man ang- bomboan at ikagahapon ang area sang sumagid bomboan do dako gid ang tubig sa subong ti makita diri naton nga padulong ako na ri pala diri sa may old airport kanay wala sang pagsaka sang tubig ang tawhay tawhay ang aton sini nga dalan wala may nagaawas nga tubig sa mga diri ka may mga kanal diri bomboan. Okay, so importante safe ang aton yung mga kauturan. Amo na kung mga apektado man gyud yung mga pagsaka sa tubig baha at matamat na nga daan kay may mga evacuation center man nga naka-ready. No? Anyway, Bombo Carla, salamat gid. Yes, Bombo, ano man ang report kay gikan sa patrol ni si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent for all number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor sa dugang nga report yung dalawang sa aton subong yang agadri sa aton iyang paratuntunan. So amo na sa mga kauturan naton kag sa aton iyang mga kabombo sa mga LGUs no. Insakto gid ang ginhimo blasang syudad sa Bacolod kapon we had an interview kag karon may mga advisory dugang sa aton si Dr. Pornan. Pero sa mga kauturan naton ang Bacolod ja ang ilayan ng desisyon hindi na lang gid ja extended na lang gid ja ang suspension sang classes tituod man kay nga pareho na kahapon kundi October 27 subong Friday October 28. So kung basihan mo ang forecast sang Pag-asa maka-experience gikita sa Bacolod sa kag sa Negros sang heavy rains bala ang rainfall bala no so maulanon. So whether magtilha man na karon or mag-ulan at least masigurado mo bala nga wala na hassle, wala na bala duro mabawi o wak ka pa kay masuspend ka subong tapos pareho na no subong sa bago grabing ulan no ilawagon ta bala liwat. So klaro sa mga kabombo naton in all levels diri sa aton sa may syudad sa Bacolod public kag private wala klase. Kag bawti hindi nyo na pagdayon na kung may mga United Nations celebrations nga mga eskwelahan like diri sa Bacolod. Mayara pa to eskwelahan nga nag-attempt pa yang may advisory pa siya nga kay nanugon sila kay may United Nations ng mga kabataan. Tinanugon sila ti may UN lang gyapon activity although wala lang klase. Amo na gani nga wala gani gin suspend ganing klase para safe ang mga kabataan pabalikon nyo pagidya. Tapos mga kinder amo na prep. So intindihan ta na ko na no excited man ang mga ginikanan kay ginambal kay na preparahan na sa mga kinikanan ng iba na excited ti ipaiway ta lang na kay balo kita nga lain syempo. So hindi nyo na napagdayon no na sa mga ginikanan nga ginabalik pang mga kabataan nyo sa eskwelahan subong kay may activity may United Nation or ano dra nga mga activity abi palabot diri sa amon sa Bombo Radyo kay hindi na siya pwede no kay nagdeklarar na gani ang alkalde sang syudad sa Bacolod nga suspended ng klase tapos pabalikon nyo pa inyo yung mga kabataan. Mayari na diri sa Alihis kahapon nagreklamo diri sa aton sa Bombo do kindergarten school bala no so hindi nyo man pag-ihasol ang mga kabataan kag excited ka lang excited lang yung eskwelahan sa United Nations pero why nyo yung ginaunang safety sa mga kabataan. Anyway pasalamatan naton aga pa ang banwa pero yari sa aton sa piyak nga linya no ang City Disaster Risk Reduction and Management Office Head naton sa syudad sang Bacolod si Dr. Laarne Pornandok. Maayong aga. Upod mo diri si Bomboan sa Bombo Radyo Bacolod. Good morning, Bomboan. Good morning, Bacolod. Yes, Doc. Subong, Doc, klaro naman ina para sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo sa mga nga wala suspended sa gihapon, Doc, ang klase sa aton diri sa may syudad sa Bacolod. Yes, Bomboan. That was the announcement of our mayor after our meeting yesterday morning. Ipadayon naton ang suspension of classes because of the
sang aton pag-asa nga there will be moderate to heavy rain ilog nga adlaw subong asa tomorrow. Kay ang concern bala dire Doc kahapon, mayari pa diri nga mga actually nagreklamo diri sa amon sa Bombo, do ka kindergarten school bla nga diri sa Alihis nga may United Nations celebration pagid sila Doc kay why kuno klase pero pabalik ko ng mga kabataan para sa UN celebration. Dr. Pornan? Yes, Bumbuan, ang actually ang reason gid nga impasuspended ni Mayor ang classes because sa safety man sa aton mga kabataan. Para ang mga ginikanan hindi man mag-worry nga kung magtudo ang ulan, ang kabataan sugaton pa sa eskwela. So, it includes siguro mga activities kay why gani in ang klase para maano secure ang mga kabataan naton. Correct. Oo man Doc, no? Tapos pabalikon mo lang yung mga kabataan para sa UN celebration. Kaya excited na ko nung iban yung mga ginikanan. Anyway, klaro na Doc nga suspended, public and private, wala klase sa subong nga adlaw. Including na Doc ang pagbalik man sa mga teachers sa eskwelahan Doc or ano man, depende lang na sa school. Depende sa mga school kung ang mga teacher pabalik mo nila. Tapos ang private, I don't know kung may ara sila kay ang pagkapalo ko iba na private ganito nag-break na lang sila sa after sa aton pista minatay. Okay. Pero Doc, ang advisory ni Mayor Doc, all public and private ni nga schools nga suspended. Basta ang iya nga is the all levels. All levels. Okay. So, Doc, as of this time, kamusta sa monitoring mo? Anong sitwasyon naton subong diri sa syudad sa Bacolod? May mga areas mo? Halin kagabi sige amon nga monitoring, may ara kita mga moderate rains. Kay ang aton di nga is pugta-pugta ang ulan. So pasalamat kita nga like sang isa ka adlaw nga grabe ang baha. Subong gasigi ulan pero wala kami reported na baha kag mga evacuation. Okay. So far okay gidya Doc? Why sang may pagtaas ang tubig nga na-experience? Wala. Oo. Doc, kanami lang bala because kundi last time sang October 4 may mga 22 areas nga nagsinaka gidyang tubig. Inablang kung sige lang ulan gasakang tubig. Pero sa subong sa comparative report nagjutay Doc ang may mga affected nga lugar sa subong nga sa kay Bagyo Paing. Ano gini siyang pinakarason Doc atong mga basura nga nagkalakuha, Dr. Pornan? So ang sang last to wala pa kita to gani sang high tide no atong pagulan sang October 4. Diniya nga sang isa ka adlaw with high tide mas dutay affected because na sige man ang sang aton nga city engineer sa DRMO pag-ibantahin siya nga pag-maintain sa aton mga drainage. Pero may ara pagin man nga may ara nga sang last nga wala na affected because nadumduman naton Bumbuan last time to wala kita ulan sa Sumag area or sa south. So subong niya ang ulan is more sa south, that's why may mga additional kita sa south na rain. Oo. Pero subong Doc naka-deploy na ni ang mga sa CDRRMO, ginapa-alerto mo na ni Doc. Yes po, we have wala labot sang ga-duty tayo sa ambulances kami ara gitaya ga-duty. 24/7 man nga naga-monitor sa aton nga mga drainage naton kag ang aton mga flood prone area kag mga aton mga bridges kag suba pati sa Morsha may ga-monitor kita. Kung gataas gasigi ulan dito sa Morsha may nagahaboy ta disang data sa aton. Oo. So Doc, pareho ni subong ho samtang a while ago samtang ga-discuss kita. Gambal dere ang sa Punta Taytay may pagsaka na sang tubig nga baha gid man na dala Doc kung sige-siging ulan. Yes, oo. Kagapon naging katuan kami na nila ga-request sila pasuyop tubig. So gina-check man na namon kung diin balagahalin ang tubig. May isa to ka subdivision na ang ila tubig do wala may guan bala. Anong advice mo Doc? Ang mga evacuation kung sa diin gid nga mga area subong like na bilang may mga gina-ready kita nga evacuation or ara na nga daan nga pwede lang sila maka-evacuate dayon Doc kung magsaka ang tubig?
So may ara, nakita na identified evacuation centers sa mga barangay. Pero usually ginaano ta, especially konti ang schools, ang gaano na kami nga ang schools least priority unless nga wala kita butangan. Mga barangay halls, gyms, amo na aton ginabutangan kung hindi magitaman kadamo ang aton inog-evacuate. Okay. So, Doc, lastly, Doc, kay aside sa to kahapon, kung interview ko sa imo, mayara sa natumba nga puno sang kahoy, aside wala naman sa may mga nagkalatumba, Doc? Wala naman. So far, okay, good. So lastly, Doc, ang mensahe mo para sa aton yung mga kauturan sining suspension of classes diri sa aton sa syudad sa Bacolod kag kun anong ilang nga himuon. Doc, pwede Tagalog, Doc, or English? Doc, go ahead, please. So sa to all Bacolod City constituents ng Bacolod City, no, please bantayan naton ang aton palibot, no, kung nagataas ang tubig. Pwede go to your nearest evacuation center for your safety. And a reminder natin, Doc, sa suspension of classes. Come again. And a reminder natin, Doc, sa suspension of classes. So to all parents, please hindi na lang wag niyo na lang po papuntahin yung mga anak niyo sa school, even if mga sa ilan na mga activities. I know there are some nga may mga Halloween parties, UN celebration. For the safety, priority natin po ay safety ng mga anak natin. That's all. Thank you po. Okay. With this, Dr. Ana Maria Laarni Pornan, Doc. Thank you so much for your time. Kag maayong aga sa imo, Doc. Good morning. Good morning. Salamat gid sa kay Dr. Ana Maria Laarni Pornan, ang Bacolod City DRRMO, Disaster Risk Reduction and Management Office head naton, no? So, klaro na sa mga kauturan naton baw sa mga eskwelahan kag nga may mga party, United Nations, tanan, i-cancel nyo na. Relax na lang gidya anay kita kay amo na ginauna ta gidyang safety sang aton nga mga kabataan. So that's why gani naging suspend ng klase. Apisar abi karon, let's say kundi subong ya do kalain di san tiyempo taga ulan ga ulan pero apisar abi karon hambal ko tinag-init man ati pasalamatan ta na lang gidaya nga nag-init pero hindi man ta na maano sa isa duha ka adlaw ya nga gin-suspend ang klase kay panigurado lang na iya ihasol mo pa yung imo yung mga kabataan or sa mga eskwelahan man ihasol mo pa ng mga kabataan bawi lang kay face-to-face classes naman tabay November 2 lawig-lawig man ang bakasyon, no, sang mga estudyante. So balik lang kita galing sa November 2 no, kay enjoy ni Anay long weekend. Di ba kita ka-enjoy kasi syempre why untat man ang tinupa, no, sang pag ulan na good morning Bomboan nga gindayon pa nila mo gani man, no, sa mga kauturan naton hindi niya pwede dayunon mo pa. Good morning, nagabaskog naman ang ulan diri sa amon, may klase pa ni Ayhan from Valladolid. Amo na gani ang hambal naton, no, sa mga kauturan bala naton. Pareho na sa mga LGUs mas maayo tani nga wala na lang gidya nag-resumption. Gindiretso nyo na lang ang suspension kayo pareho na hindi mo mapaktan. Pareho ni sa Lakay Lota nag-resume sila klase. Pero pailayo lang kung sige-sige naman yung ulan, tibawion nyo naman, masuspend naman ka mo. Dapat gindiretso na lang, no, sa mga LGUs. Dapat ang aton blang nga desisyon pa minsaran tamayo gid. Pareho na yung si Palay, ginlift nyo naman ang suspension. So, ma-resume naman ka mo today. Paano na kung malain? Kamusta ka mo dahil si Palay? Okay lang tiyempo nyo. Dala ka nag-resume ang klase, ho? No? Sa mga kauturan natin, kag sa aton iyang mga kabombo, no? So,
Pero ang Victorias suspended gyapon just like Bacolod City. Ang Silay ginextend, at least very good, suspend gyapon ang Silay. Pero ang bago, mabalik sila yung klase today. Ito yung bago, subungo mga kauturan nato, nag-mensahe diriya sa aton sa Bomboho. Hindi marami itong tiyempo, tani, extend nyo na lang. Galing kay resume. No? So, amo na sa mga LGUs, amo na blang hambal naton, para nga tani nga wala na lang ibawi, uwak ka muna karon sa inyong desisyon. Kung tingin diretsyo nyo lang kay anyway, Friday naman lang mo, no? Karabanan blang ang mga estudyante kung Friday, kay ti, di bla, modular kag online, ti, kung Friday, wala naman na lang gani na klase, ito ginatuon na sa mga activities. Sa EB Magalona, wala klase, no? Sa gihapon, no? Ang public advisory nila, ti, wala klase sa gihapon sila. Pero ang trabaho, ya padayon. So, amo na, no, kay unahon tagid ng safety sang aton iya nga mga kabataan. Amo nang pinaka-importante tanan, no. So again diri sa Bacolod, wala kasi nabatian yung Dr. Pornan and lakip na ng mga UN, United Nation or ano pa ng mga activities kung Halloween ka mga activity abi pa wine lang nanay, no, safety anay sa mga kabataan tang unahon ta. So amo ta lang nga diskusyonan naton sa flood update report bala due to tropical depression paing kag high tide pa na kag heavy rainfall sa mga kauturan naton. Ang mga barangays affected, barangay 39, barangay 35, barangay Singkang, barangay Pahanukoy, barangay Mansilingan. Ang areas affected sa Balay Silangan, sa Puente Bella, barangay Takuling, sa Purok Progreso, sa Takuling man, Purok Riverside, Takuling, Sharina Heights, Takuling, kag barangay 36. So, amo na. Pero sang last time to bla, kay gin-compare ini ang ining comparative report nga ini sa October 4 man, no? Sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo, ti ariyo kadamo-damo gito ya sa mga streets kag barangays affected, pero low tide pa gani, no? Sa High Strip, sa SM City, pero subong way na sa barangay 12, sa Burgosilado Street, downtown area, Gonzaga Subdivision, barangay Villamonte, Libertad Public Market, Central Market, Lacson, Hernay Street, Rosario Mabini Street, Gonzaga Lopez Haina, Lozoriaga Gatoslao Street, sa Lozoriaga, sa Gonzaga Mabini Street, Lopez East, Lupit River, Barangay 40, sa Mandalagan River, Santa Ana, Barangay 31, JR Torres, Gatoslao, Hernay Street, Mabini Libertad Street, Hernay Street, no, sa Kukin Building, Magsaysay, kag Magsaysay Lacson Street. In fairness, no, sining comparative report. Anong rason? Dumduman nyo, after sa to, kundi October 4, October the following day ng kuha basura, sus kadamo-damo sa mga na kuha nga basura. In short, amo na. Kaya nga, kung damo-damo basura nga nagasuponda sa mga drainages naton, di syempre, hindi na siya din kabutsyog ang tubig. That is why it should be everybody's ni pagtawag, ang participation plus ang tanan, contribution sang tanan, nga ang basura naton, syempre, very basic, natudlo na sa panimalayta, unless why ta gina-practice, kag sa eskwelahan ta, nga kung may basura kita, ihaboy na bi sa basurahan bala direkta, no? Sa mga markets tapagid, abi sa mga vendors, kag sa tanan, dito lang na pang isalig sa mga street cleaners nato, ng basura ta, itipunon ta kay magsululod na sa mga drainages, ti kita man ang gihapon ayawan, kita man sa gihapon hulan, dibla? So, that is why nga importante na tanawabla kay tungod nga ginpangkuha tong mga madamo nga mga basura sa drainages naton, ti kundi hindi na syadong pagbaha. So, actually, may partisipasyon gigitas ni hindi lang niya pwede nga yaw-yawon kag buyayawon mo lang ang isa ka LGU kaya mo ni ginabaha ta, pero kung tanawon mo gid sus
ang basura gali otis no na bilang gahaboy isang basura amo na mga basic dira no sige mapos kita for a while pagbalik sa ato niya nga paratuntunan dugangan ta pagidang dugang pa nga mga balita no diskusyonan naton sa aton lang nga pagpanumbalik daling gida standby. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas. Okay, sige, balik na sa ato niyang aparatuntunan, drigid lamang sa Bombo Report sa First Edition, sa ato niyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo. Diskusyonan pagid naton, dugang naton iyang mga balita, subong iyang aga sa liwat sa mga nagpamangkot sa mga late tuners naton. Sa gihapon, suspended ang klase dali sa may syudad sa Bacolod. So, sa advisory ni Mayor Albi Benitez. So, wala klase sa iban nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental. May mga eskwelahan niya nga tina-excited or rather may mga LGUs nga na-excited, nag-suspend sila kapon, ma-resume sila today. Pero may mga iban nga sige lang, ongoing lang niya, or rather extended lang gidya sila sa gihapon. But at the end of the day, sa mga ginikanan, gining desisyon na kung sa matsyag nyo, damo lang ulan, grabe gidyang ulan, ti what is one day, abi kung absent giring imong bata, kung let's say for example, nag-resume ang klase sa inyong lugar. I am talking of outside Bacolod, so, amo na, no? What is one day, are para safety sa imo bata. Kamu lang gyapon assess sa sitwasyon. Pero na, like for example, dra silad sang Bago, manigambal, bomboan tinano ni kay balik ang klase sa Bago, pero grabe ulan, tiyan mo na i-assess ta maayo kay okay na lang na, importante safety sa imong bata, magkalabasa na karon, maulanan, matalitihan ang trangkaso nga daan subong, no? So, balikan naton, dugang pa nga balita sa patrol ni Bombo Carla May Defensor sa subong iyang aga, ining way untat man nga drug by bust operation, kag subong man, sa aton iya nga mga kauturan, kag sa aton iya nga mga kabombo, grabe man to, no? Isa ka security guard sa syudad sang Cadiz, so, patay matapos ginlutang, ang suspetsado, hibaloon tanin pinaka-latest update sini, no? Kaya ang biktima, 57 anyos pa lang ini. Sa pihak nga linya, balikan naton si Bombo Carla May Defensor sa dugang pa nga mga report subong iyang aga. Bombo Carla, sa dugang nga report. Please go ahead. Yes, Bomboan, dead on arrival ang isa sa security guard sa Cadiz City matapos ginutang sa wala pa makilala nga sa ginutang nga sado Bomboan. So ini sakay sa pribado nga salakyan sa Barangay Zone 2 sa nasambit nga syudad nga impormasyon Bomboan, gikilala ang biktima kay Arnold Belotcha. Arnold Belotcha, 57 anyos, residente sa Barangay Zone 2, Cadiz City. Kag siya nagatrabaho bilang isa ka security guard kag mayara sang duwa ka mga kabataan. Bomboan sa subong ang update, no? Kagabi tinatigayon nga madakpan ang suspetsado sa initial naton nga impormasyon Bomboan sa area pa inisiya sang manapla na recover o kung nadakpan ini nga suspetsado nga gikilala kay Mark Besa Bomboan. So amo ni karon nga aton sini nga igapalap sa aton sini nga mga kapulisan sang Cadiz City kung anong rason kung gintiro niya ini ang security guard nga si Arnold Belotcha Bomboan.
Sa subong area na ini siya sa kustudiya, ang suspensadora na sa kustudiya sa Cadiz City Police Station for proper disposition. Ano man ay hanang iyang motibo. Pinatay gito yung security guard. May grudge sila, dugay na. Anong sitwasyon, no? Bombo Carla, hindi makaluluoy man ang security guard, 57 years old. Bombo Carla. Amogid gani Bombo 57 na nakaya niya payayang luthangon Bombo sa amo ni karon nato sini nga ibaloon kung ano gid ang rason kung agi luthang ni ini ang 57 anyos sa Bombo. Okay. Bombo diri naman kita so kapin na 700,000 pesos no ang balor sang nakumpiskar sa suspected Shabu gikan sa 40 anyos nga babayi sa drug by bus operation naging patigayon sa Sharina Heights sa barangay Takuling, Bacolod City alas 2:15 sang hapon kagapon sang hapon ini Bombo suspitsado ang ginkilala kay Mary Nessa Ong alias Tata 40 anyos may asawa kag residente sa barangay 22 Bacolod City kag isa ini siya ka street sweeper Bomboan kag ini siya kalakip sa top 10 priority high value individual sa Bacolod Police Station 6 Bomboan. So, ang joint operation ang ipatigayon sa Regional Police Drug Enforcement Unit 6 kag Bacolod City Police Station 6 nga nagresulta sa pagkaaresto ni Ong. So nakuha sa iya nga paghinakop ang 13 ka sachet sang suspected shabu, isa ka nut-tied plastic bag nga suspected shabu, ang ginabanta nagabugat sang 100 grams kay nagabalor 680,000 pesos. Nakumpiskar man gikan diri ang 500 peso bill nga subscribe money, 20,000 pesos nga fake money, kay isa ka pouch, 3 ka yun ka cellphone, kag 1,100 nga cash. So sa subong ang suspetsado yara nakahunong sa kustudiya sa Police Station 6 kung natalanan nga pagapasakaan sa kaso nga paglapas sa RA 9165 Bomboan ukon Comprehensive Drug Dangerous Drugs Act of 2002 Bombo Carla. So yes, Bomboan. Street cleaners ni street cleaner butang balon hasta subong presently amo nang ginambal. Yes, Bombo isa ini siya ka street sa syudad Bomboan. So mo pa ni ang sini nga hibdoon na Bomboan kung recent ini siya diri o kon na sa unang administrasyon ini siya o kon sa subong nga administrasyon Bombo Carla. Pila edad yan? Yes, Bomboan. Babayi, no? 40. Yes. 40 anyos. Okay, Yes. Tinano na yaman. Ti dakpan gid siya ho, siya sa picture naton ho. Amo gid gani Bomboan So amo ni ang hibaloon naton kung subong lang ini siya nakasulod sa bilang isa ka street sweeper o kung naglegal pa Bomboan. Amo ni ato sini nga ipa-confirm ato sini nga mga kapulisan Bomboan. Oo, so amo na no. Ang mga kapulisan way untat man nga pagpatigayon sang ni Bombo Carla sang drug by bust operation damo gyapon nagkadakpan pero ning 40 anyos ni ang street cleaner nga ni Bombo Carla ni siya nang dugay naman gani nga daan nga gina-site naman sa aton ni mga kapulisan. Yes, so Bomboan sakto gina no. So nalakip ini siya sa top 10 na priority sang Police Station 6 sa Bomboan. So amo na bauti hindi gidya ni gani pagtawag sa Bombo Carla hindi ka gidya madugayan niya madakpan kagid. So makon mo dako ha pilang value gani 700,000? Yes, sa Bomboan na malabot 700,000 pesos nga balor sang suspected shabu ang nakuha sa Bomboan. Okay. So Bombo Carla, before ka mag-extro, subong ayara ka subong sa public Bacolod City Public Plaza, kamusta dira ang sitwasyon? Yes, so far Bomboan makita na rin natin ng aton sining mga street cleaners palupanilhig na and then wala kita subong sang may mabatsyagan nga pagpanaliti subong nga tinion Bomboan naghulaw na pero may makita kita sa gihapon nga mabugat sa aton sining kalangitan Bomboan. So may possibility pagin nga
ulan pagid bambuan no kay madulom pagid ang aton sining kalangitan bambuan. Galom pagid dyan, no? Mm, Pero subong ya mga jeep damo man biyahe or laka-laka na gid man? Bombo Carla? Okay. Sige. Bombo Carla? Go ahead. Bombo Carla, ang balko subong damo na gid man biyahe, jeep, mga kauturan taga pamangkot or laka na gid man? Laka na lang? Okay. Bombo Carla? Ted man ang ato niya nga signal, may nagpamangkot man gani diri kon may suspension sang biyahe sang barko. Pero so far wala sang announcement, no? Even kahapon gani adlaw wala man to na suspend. Bombo Carla. Bambuan. Yes, go ahead. Yes, bambuan. So subong tumabal naton nga malaka gid no o kon na dutay ang ato sining nga mga PUJ nga nagalibot diri sa area sang plaza. Kay kung kaisa magtindog kita diri do kalabanan nga nagalabay sa aton sining likod ang mga PUJ so subong do halos nga nagalabay diri is mga private bambuan. Kag makita naton nga do hindi man buta ang mga PUJ sa subong bambuan no timambagin nga daw apektado kung nagaulan diri sa syudad bambuan. Oo, ibang tang mga drivers do ginatamad naman na magbangon Bombo Carla. Amo ning tiyempo do kanami lang ibarikutot. Sakto gid bambuan no kanami ni itulog makaon ka tapos matulog ka na maliwatag kanami gid niya bambuan. Anyway, salamat gid Bombo Carla. Bambuan may nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carla Defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent for all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor sa dugang iyang report gindulong sa aton subong iyang aga sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? So mga kabombo naton sa mga tagpalamati naton again diri sa aton sa may syudad sa Bacolod mo gid mamangko sa iban nga mga LGU. So kung may klase or wala ang morsya sa kahapon nga adlaw sa mga kabombo naton ang banwa iya sang morsya suspended ang klase, no? So gin-suspend ini ni Mayor Jerry Rojas, no? So sang aga and then so sagyapon sa mga kauturan naton yari may yara siya pinakalitis kay may pamangkot diri how about iya sa morsya bomboan anong mangin sitwasyon so sagyapon diri nato nakitaan 28th day of 26th man ang iya nga suspension of classes sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo Mayor Jerry Rojas kamusta dira kay suspension diri October 27 lang no so banwa sang morsya ma-suspend ka mo liwat or hindi or ma-extend no may naga pamangkot ara still be suspended sa gyapon, no? So, yari, nagpaibalo ang inyong alkalde. Kaya gina-update naton sa mga kauturan ta kay damo nagpamangkot. So, meaning, ang morsya sa mga nagpamangkot diri sa aton sa bombo, wala gyapon klase, no? So, iban pa dira nga mga LGU. So, kahit iban nga daan, ma-resume nga daan sang klase. So, ang morsya, klaro, wala gyapon sang klase subong iyang adlaw. Pero, amo na gani sa mga kauturan naton, whether ang LGU nyo masuspend or hindi, kimera LGU nga lifted mo, like La Carlota, mga bago, ginlift nila, may klase na today, kahapon lang yun suspend. Pero, panilagan ta, ko'y kung tudugid ang ulan, pwerte, gid iya mga kabiran ang pag-ulan, hindi magpa-eskwela ha ang bata mo what is one day abidra padala lang sulat sa maestra kag kun anong mga lessons nga na-miss niya. Importante safety sang bata mo hindi mabasa kay subong nga daan ho matulo talitihan ka lang sus ka budlay gid no. Importante gid number 1 no at most priority tagid niyang safety sang aton nga mga kabataan. Okay?
Sige, ayos. Pero subong aga, diri sa aton siyudad sa Bacolod, ang aton iya nga sitwasyon, mahulaw, mabubo naman ang pag-ulan, pero magalumon sa gyapon. That's why nga, ang ginatanaw gani diri heavy rains bala, posible sa subong iyang adlaw sa forecast ng pag-asa bangod ni kay tropical depression paeng, no? So medyo madamol-damol, no, nga pag-ulan ang ma-eksperyensya naton today o kon subong iya nga adlaw. Bombo Anthony, dugay-dugay, yari naman ang aton iyang mga sister stations sa Bombo Radyo Western Visayas para sa aton iyang pagpatigayon sang region-wide tie-up, no. Ang aton iyang flagship station ang Bombo Radyo Iloilo, subong man aton mga sister stations ang Bombo Radyo Rojas kag Bombo Radyo Kalibo. Good morning, Bomboan. Asko kung may klaseng bago. So far nakita nato ang advisory iya and sa siyudad sang Bago lifted ang suspension kahapon. In short, no, may klase. Amo ning ginhambal ang announcement sang inyo sa niya nga LGU. But then again, hambal ko na gani sa mga kauturan naton, kaya sa ato niya nga mga kabombo, nakadepende na iya sa inyo nga mga ginikanan man. Kung ang pagtanaw naton is grabe gijang ulan, no, dra sa inyo, let's say for example, sa may siyudad sang Bago, kay Ariho, classes in all levels in Bago will resume tomorrow. Announcement ni kahapon, October 28, Friday, according to Mayor Nicolas Yulo, no, for widest dissemination. So, lifted ang suspension, so meaning may resumption gid, no. So, amo na sa mga kauturan ta kag sa aton iya nga mga kabombo, no. So, pero assess nyo ha kay sa information naton damol ulan dira sa Bago, untat-untat man ang pag-ulan. So, amo na sa mga ginikanan. Okay, sige, ayos. 34 minutos na nagkaligad sa oras nga alas 5 saga. Mga kauturan ta subong ate kung kinahanglan ta magbataga pa kay may mga trabaho pa kita, pisar nga katugnaw do kana may itulog amo na yung feeling sa mga kauturan ta. Iba ni nga na monitor sa aton subong ho ate nagapamati sa radyo, naga-monitor sa aton sa Facebook, pero ni doga ta na tamad nga magmata subong. Sige, no? So, sa mga kauturan naton, diskusyonan naton ang dugang tapagin iya nga mga balita sa subong iya nga aga, diri sa aton iya nga paratuntunan ang mga cemeteries sa subong ti okay naman, naka-alerto naman ang tanan, no? May joint meeting man seriously nga ginapatigayon diri sa aton sa may siyudad sa Bacolod, agud handaan ini. Yari na aton mga sister stations, Bombo Radyo Western Visayas. Welcome and good morning. Natuhoy sa klase, pwede gid kamo nga makigangot dari sa amon sa Bombo Radio Iloilo. Bukas ang amon dari nga linya 3379452 o kon 5098181 o kon mag-message lang kamo dari sa amon nga Facebook page sa Bombo Radio Iloilo. Aton sakiron ang linya sang aton nga mga sister stations ang Bombo Radio Bacolod, Rojas kag Kalibo. Una kita, welcome and good morning, Bacolod. Welcome kag maayong aga sa imo Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas. Sa mga balita namon dre sa may siyudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, una kay man bangod ini sa kay tropical depression paeng, although why makita sang storm signal like sa amon dis Bacolod sa Negros, no. Pero maulano namon syempo, that is why kahapon may suspension of classes diri sa Bacolod kay sa pila ka bahin sang Negros Occidental, and today extended ina diri sa may siyudad sa Bacolod. Why gyapon klase sa announcement ni Bacolod City Mayor Albi Benitez kay man ang gina-expectar mahimo magbubo blas ang madamol nga pag-ulan today, di para safe na lang mga kabataan at gin-announce na lang gidya nga wala klase. Amo man sa pila ka bahin diri sa probinsya sa Negros Occidental
Occidental halin pa man kahapon wala man sang klase ang sabahin iya sa may Banwa sang EB Magalona. Although mayari diri sa amon sa pila ka bahin man sa Negros nga kahapon wala klase pero subong lifted ang suspension kay today mabalik man ang klase sa may syudad sang Bago pero sa gyapon ang syudad sang Silay wala iya sang klase according sa ilas ni alkalde Mayor Judith Gallego. And then sa Victorias wala man sa gyapon klase suno sa kay Mayor Javi Benitez, no? Pero ang Sipalay City mabalik sila ya sang klase today. Ang Morsha, Banwa sang Morsha wala man klase pero ang La Carlota City ma-resume man sila sang klase subong iya nga adlaw. Amo nga iba namon ni mga kauturan nagambal ay nano niyang ma-resume pa ni klase nga hindi opakta ng tiyempo. Galing amo nang pamatod sa iban nga LGU mo. Pero amo na iban nga LGU do wala pa man gidyaga announce magbalo kung kakatulog pa or walang gana mag-announce ni kag sa dugang panamon diri iyang balita ang ining security guard balaw syudad sang Cadiz dead on arrival matapos ginluthang kay sa information na nakuha diri namon sa Bombo Radyo Bacolod aning biktima ginkilala kay Arnold Bilucha 57 anyos kag residente sang Zone 2 Cadiz City, Negros Occidental. Ni amo ni so far, no? Subong ang mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bomboan, Bombo Radyo Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radyo Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Sige. Balik-balikan ta lang. Okay. Bombo April? Welcome, good morning, Bombo Lensi. Kamusta nga mong sulod dira? Okay, good. Bombo April, go ahead. Araman sabon yung mga nagapanguna nga balita diri sa Banwa sang Kalibo, kag bugos man nga probinsya sang Aklan. Una diri, 3 patay. Ginakalakipan nina sang mag-asawa, kag sang bilog man ang nakaluwas, kag isa man ang missing dito sa may Banwa sang Libakaw matapos nga maanod sang baha ang ilang panimalay. Base man ina sa confirmation sang isa ka residente dito nga na-contact namon yung nag-post sa iyang Facebook account. Kay so far as of now, 3 ka mga kabanwanan ang Banwa sang Balete, Libakaw kag Madalag. Waay gid sang signal, hindi gid namon makontak ang kalatapan sang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Pero based sa information, amo palang manini ang amon nga nailista nga mga casualties bangod sa ini nga malapnagon kag tuman kag gulpiada lang gid nga pagbaha-baha sa amon nga bilog nga probinsya sa Aklan kung sa diin kahapon Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas ginpaidalom sa red alert status ang amon nga bilog nga probinsya sang Aklan. Pati po ang mga lugar diri sa Banwa sang Kalibo na waay gid ginabaha-baha hasta or tub-tub gid sa hawak kag kilikili ini nga tubig baha ang mga apektado nga kabanwahanan amo ang mga banwa sang Numancia, Kalibo, Leso, Malay, Ibahay, Madalag, Altabas, Malinaw, Batan, Pangalan, Bangan, Washington, Balete, kag Nabasa. Isa-isahon naton Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas dito sa may Banwa sang Libakaw. May mga panimalay nga inanod gid sang ini nga baha kung sa diin may ara gid ngani nga 3 ka namatay. May mga residente man nga tugtog subong tagatuhod ang ini nga lutay o kung ini bala nga mga higko nga ginaywan sang ini nga tubig ba kay man may ara abi ini sang istaka Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas kag umapaw or naglagpas ang ini nga tubig baha sa ilang nga istaka kung sa diin pila ka mga panimalay ang tugdog na sa kilikili kag hawak ini nga tubig baha. Damo tuman nga mga nag-evacuate kag halos kalabanan man nga mga banwa diri sa amon nagsuspende sang klase kag in-extend tub subong nga adlaw. Klase kag trabaho sa mga munisipyo ini nga mga ginsuspende. Magkadto kita dito sa Banwa sang Madalag kung sa din isa man sa grabe nga napektuhan sang ini nga pagbaha-baha
diri sa amon nga probinsya sang Aklan. Sa banwa sang Madalag, Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas ang ilang steel bridge nga kung saan kataas ini Bombolensi kay man even gani ang mga bagyo ba lang, mga malagkuan nga mga bagyo nga nagpalanasa diri sa aton sa pungsod Pilipinas, sa Western Visayas kag sa amon sa Aklan. Why ginalabot sang tubig, baha. Pero kagapon Bombolensi, tubtob sa talapakan sang ini nga steel bridge, abot gid ang tubig, baha. So imagine na lang Bombolensi, hanging bridge sa bini kag steel bridge nga kataas ini, tuman ini kataas ang iya nga distansya sa amon nga Aklan River, pero ang talapakan sa gini nga tulay inabot gid sang tubig, baha. Now ang baha coming from Libakaw to Madalag, makadtuman diri sa banwa sang Kalibo kag makadtuman dito sa iban nga mga kabanwahanan sa unahan sang banwa sang Kalibo, kung sa diin tigulpiada man tong naghupas ang baha sa Libakaw kag Madalag, nagkadtuman diri sa amon sa banwa sang Kalibo. Kay diri man sa Kalibo, kabilugan nga 66 ka mga pamilya ang mga evacuees, ara lang na dira sa amon nga municipal building sang amon nga munisipyo sang Kalibo. Pero may ara pagid kami nga mga evacuees man dito sa may bahin sang ABL Sports and Cultural Complex nga kung sa diin ginakalakipan man sang 132 ka mga families ukon kabilugan nga 561 ka mga individual. May dito pa nga mga naghakot sang ilang nga baboy, sang ilang nga mga kasapatan sa may bahin sang amon nga Kalibo Pastrana Park. Kag may mga nag-evacuate man sa may bahin sang covered court sang amon nga Kalibo Pastrana Park. Samtang ang iban man nga mga residente diri mataas naman gani, isa sa mga pinakamataas nga lugar man ang Uyo Turong Street diri sa banwa sang Kalibo, malapit lang gid Bombolensi, pati ang amon nga front gate tubtob hawak kag kilikili man ang tubig, baha. Kagapon may mga nagapangayo sang rescue, may mga nagapangayo sang bulig, pero syempre hindi man makapenetrate gilayon ang amon nga mga rescuers kay syempre balaan man naton lesson learned bala kag bago nga protocol sang aton nga mga rescuers nga kung baskog ang baha hindi man sila makasuroy-suroy kay lesson learned naman abito ang natabo sa Bulacan nga may mga namatay nga mga rescuers. Pero maswerte man kag naluwas ang iban nga mga ato na dito sa bubong sang ilang mga panimalay nga may mga kabataan, pero narespondihan man sa mga katapusang kapulisan. Ang Aklan Police Provincial Office man gani mga alas 9, alas 10 ang gabi, padayon pa kagabi ang ilang pagresponde sa mga residente nga waay pa naghalin or nagapanaw sa ilang mga panimalay. Mga 10 or 9 ka gabi or mga 6 p.m. rather ay waay nasang supply sang kuryente ang probinsya sang Aklan. Kay tigin pakamayad abis ang amon nga Aklan Electric Cooperative nga patyo na lang gid ang supply sang kuryente sa amon nga banwa sang Kalibo kag probinsya sang Aklan. Kay ang mga dalanon abi daw naging naging suba na bala, naging daw Aklan River na namon ang mga wiring to abi tuman kadelikado para sa amon nga mga responders kag sa mga residente man. Kay alas 6 pa to, why na kami sang supply sang kuryente kag tubtob sumong madamo pa sa mga kabanwahanan diri sa amon ang waay sang supply sang kuryente. Sa banwa sang Kalibo dugang kagapon hindi pasabol ang amon nga tulay sa may bahin sang banwa sang Kalibo kag pakadto sa barangay Bulwang Numancia. Mayo na lang gani kay duha ini katulay for entry and exit. Ang exit mataas-taas, amo na lang to ang gingamit for entry and exit. Ang mga manunudlo man dito sa may bahin sang banwa sang Balete, particular sa Oquendo Elementary School, Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas, nagsuroy-suroy man sila sa taga liog kag taga kilikili man nga level sang tubig, baha. May mga teachers to kag students nga gin-rescue man kag may mga dalan pa tubtob subong sa banwa sang Balete nga hindi pa
passable kag subong nga pigado gid no ang signal kag ang supply sang kuryente madamo pagid sang waay sang supply bombolensi kay man tuman pa kadelikado nga maibalik bangod sa ini nga mga wire nga waay pagid na secure sang amon nga Aklan Electric Cooperative. Wala mo lang ini so far ang pila ka mga update kag natabo man no nga naging epekto sa gini nga pagbaba sa amon nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombolensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Good morning, Bombo Lindsay. Mayong aga, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon diri mga balita sa sunod ng Rojas nga bugas nga probinsya sa Capiz bangod galing sining bagyong Paeng. May mga evacuees man diri no nga na-record ang amon sila lain nga Disaster Restoration Management Office o mga DRRRMs. Kag inigani as of 8 p.m. ang mga evacuees na diri masobra sa isa ka gatos nga pamilya. Ang individual padayon pa sa karon na consolidate man sa ngamon diri nga mga DRRMs. Ang mga apektado nga mga banwa mostly sa second district ning pagbaha nga di makita nyo man sa social media nga lagpas sa tawo na yan no. Though mulumanghod lang ini Bombo Radio Western Visayas ni bagyong Agaton no sa tong April. Kaga ini gani adri samon sa Capiz ang mga apektado nga banwa sang Kuartero nga may ara sang ini sandig sa datos sang amon sini nga PDRRMO. Kag sa may bahin sang Kuartero may 24 ka mga pamilya ang apektado as of 8 p.m. ini. Hamindan may ara sang 81 ka mga pamilya. Ang maayon, 4 ka mga pamilya, Mambusaw, padayon pa nga gina-verify, Sigma, 4 ka mga pamilya, Dumaraw, so far, wala sang evacuees as of 8 p.m. Ang Panay, may arasan 12 ka mga pamilya, ang Tapas, padayon pa, no? Kaya kadamo sa mga nag-evacuate dito, sa may banwasang Tapas, kag medyo maiwat labi dito ang komunikasyon man sa may banwasang Tapas. Sa Dao, 4 ka pamilya, Panitan, 7 ka mga pamilya. And so far, sandig diri sa pinaka-latest man datos, gagin padala no, diri sa aton sinisa Bombo Radio, sandig dira sa head sang Quarter Emergency Response Unit, na si Mr. Ronald Guillermo, passable na ang National Highway sang Quartero, kay man kagabi naglapaw gidor, nag-awas ang tubig, nakatubigan naman ang National Highway na naglabot sa ang hindi passable ang mga light vehicles. Pero subong, alas 3:30, subong kaaganon, nag-subside naman ang tubig kag makaagi na ang tanan nga sahi sang salakyan. Pero sa iba naman nga banwa, especially ang ginbaha man sa may part sang Dayhagon, sa may banwa sang Sigma, kagabi, no, ang mga light vehicles hindi makaagi. Pero since nga naghubas naman gani ang tubig, posible naman ang mga dalagkuan ng mga salakyan, mugid lamang ang makaagi diri. And may biyahe sa gihapon, no, ang bus, halin Iloilo, padulong dabi diri sa Rojas, kung magpadulong kamo di, pasabulya, no, makaagi gid ang bus. Pero kung mag-commute kamo, mga magmotor kamo, lang danay nga agalang bala nga pahubson gid ang aton mo diri nga mga tubig baha agod nga mangin safe man kamo nga makaabot diri sa Rojas City. Dito sa may bahin sang Hamindan, may banwa sang Mambusaw, dito sa may bahin sang Barangay Tugas ikahapon na pa lang mga udto pa lang tuya, grabe na ang pagtaas ang level sang tubig baha nga not passable gid sa tanan nga sahi sang salakyan. Pero aton nga ginalagat-lagat subong nga aga, no, checkero naton dito kung nabala passable na. Pero so far, sa Iloilo to Rojas City, pwede gid nga makabiyahe kung ang inyong gamit nga salakyan is dalagkuan nga mga salakyan. And pag-abot naman sa kuryente, ang most mga banwa diri sa amon sa 2nd District, wala sang power supply, especially ang mga gipanglawag naton bala or nakon kay ina ng mga banwa kay man kagabi alas 11 wala sang kuryente sa Tapas, Dumalag, Kuartero, Dumaraw, Hamindan, Mambusaw, Sigma, Sapian, kag Dao. Amo na ang mga banwa nga tubtob subong
apektado gid no sang power interruption. Kag pag-abot naman sa suspension sang klase, nag-extend no ang pila ka mga LGU sang suspension sang ilang nga klase. Ang Rojas City wala diri sang klase sa tanan nga pampubliko kag pribado man nga bulutuan kag opisina magluwas lang sa frontline service. Kag subong man sa may Pontevedra, Panay, ang banwasang maayon, no? Mo ina so far ang mga nagsubong nag-extend sang suspension kag banwasang Pilar, no? Mostly naman sa First District ang nag-declare or nag-extend sang ilang class suspension sa pampubliko o kon pribado man nga eskwelahan diri sa amon nga or sa ilang nga mga kabanwahanan. Ang ni so far mga balita diri sa amon syudad kag bugos nga probinsya sa Capiz, Balictimo, Bombolinsi. Madamo gid nga salamat Bomborita, Bombo Radio Rojas sa amon mandario sa may probinsya sang Iloilo. Pila man ka mga kabanwahanan nag-eksperyensya sa pagbaha-baha tib kahapon sang hapon may ara sang ginpang rescue nga 5 ka mga trabahador sa isa ka construction firm or construction company nga bangod gati na trap sila sa baha sa may banwasang Kalinog, Iloilo. Kag tipipila man dari ka mga banwa subong ang nagsuspend sang ilatag sa ka mga klase ang banwasang or ang syudad sang Pasig gin suspend ang klase sa tanan nga level both public and private subong nga adlaw. Ang banwa man sang Putotan nagpagwa man dari sang executive order si Mayor Rafael Enrique Lazaro na suspendido ang klase from daycare to grade 12 subong nga adlaw both public and private bangod man sa kahangawa sang pagbaha-baha kag uncertain weather condition nga tugasang Bagyo Paeng. Dira sa may Bombo April sa may Kalibo do may ara sa mga nagapanawagan nga i-rescue sila ara pa sa atop ang ilang nga mga himata subong na rescue gid man sila Bombo April. Tama ka dira Bombolensi. As of now na rescue naman gid man ang tanan bala nga nagakinahanglan sang bulig. May ara sa mga kabataan abi no kambal tong bata Bombolensi diri sa banwasang Kalibo nga napiksuran gani kagin panawagan nga ato dito sila sa bubong sang ilang panimalay ti ginakabuligan man to sila Bombolensi sa mga katapos ang otoridad. Kay man, ang damo actually Bombolensi sa mga kinahanglan gid tani sa pagresponde pero ini bala nga bago nga protocol sa aton nga mga responders nga hindi man naton sila mabasol nga kun tuman kabaskog ang pagbaha Bombolensi hindi gid sila maka penetrate kay ti lesson learned abi kuno to ang natabo sa Bulacan nga may namatay kita nga mga rescuers Bombolensi. Pero ang iba, nagabululigay na lang ang mga residente kag para at least mai-evacuate ang ini nga mga residente nga nauna na nga na-report nga ara gid sa tuman ka delikado nga sitwasyon. May mga ara pa gani Bombolensi, mga senior citizen nga gin-rescue sang amon nga mga SB member kay ti nadula kag hindi na makita matrace ang iya nga area. Coming from ibang nga banwa pa kag nagkadto diri sa Kalibo why nakapauli ti mga ang iba na ginadala na lang gid sa social media may post ti ang amon man nga mga officials diri baka man nagabululigan man para at least ma-rescue ini nga mga kinahanglan pero ang complaint lang diri Bombolensi sang iban nga mga evacuees ti damo to Bombolensi sang nagutman diri sa amon nga mga evacuees kay why kuno sila gin pakaon ay ti damo gid man Bombolensi sang why nakakaon diri kay ang mga establishment ti syempre nagsarado sang aga pa kagaway pa kami sang supply sang kuryente alas 6 pa sang hapon kagabi why na kami sang kuryente ti why gid sang mabaklan sa pagkaon ang iban ganito nga kilala namon nagtinapay na lang gid diet na lang mananay Bombolensi. Kabudlay gid gali sang sitwasyon dira sa inyo subong. Sige lang alang na ginangakon nga tsempo. Okay, sige. Sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, why naman kita iya may nabilin nga tsempo sa subong iyang nga aga. Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag para sa aton nga Bombo Radio Christmas Countdown, 58 days to go before Christmas.
Sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo! Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga